Pila ka mga opisyales sa Negros Occidental Provincial Government tungang reaksyon angod sa kinaduso ni Negros Oriental Governor Roel Digamo nga maghimo sang ikatatlo nga probinsya sa liwat nga magtukod sang Negros Island Region. Nakatutok kay Lynn Pedreso. Pila ka mga opisyal sa probinsya ng Negros Occidental ang naghatag sang reaksyon sa pahayag ni Negros Oriental Governor Roel Digamo nga gudmayara sa ginatawag sining equal footing. Luyag sini nga may ikatatlo nga probinsya sa isla sa liwat nga pagtukod sang Negros Island Region, lakip ang probinsya sang Siquijor. Ang ikatatlo nga probinsya ang posible lakipan sa mga banwa sang ginhulngan pakadto sa San Carlos City ukod mga lugar sa norte nga bahin sang probinsya. Pabor naman diri sa anay tubos Mayor kag karon SB member Richard Haujoco. Bangod in kaso mangin mahapos na sa ila ang government transactions kung may nagaserbe nga malapit nga Kapitolyo. Mas pabor na may lapit mo. Kung may ari kami Kapitolyo sa North, then ang tao hindi na magkadto sa Bacolod. Apang kung si San Carlos City Mayor Renato Gustilo ang pamangkuton, hindi pa kuno ini kumbinsido sa proposal ni Digamo. Hindi pa preparado sila. Hindi pa preparado. Una naging punto ni Governor Digamo nga dihado ang Oriental sa tion nga may butohon nga matabo sa Regional Development Council ukon sa mga importante nga issue. Bangod mas madamo ang representante sa Occidental. Sa piyak sini, nagpasalig naman si Lacson nga padayon sini ang pag-istorya kay Digamo kag sa iban pa nga opisyalis ng probinsya sa katumanan sang NIR. I will also be talking to our district representatives. I will be talking to our public officials. And then maybe the business sector para masabat lang, i-assure ta lang ang Negros Oriental will not be left behind. Upod kay Ruel Bangoy, Eileen Pedreso, One Western Visayas.